sa mga pinalangga ko nga mga Victoriasanon. Ako si Konsehal Dino Acuña, kagluyag ko ipaabot sa inyo ang akon pagpasalamat sa inyo suporta kag pagsalig sa akon. Ini nga kadalagan hindi lamang para sa akon, kundi kadalagan para sa matud-tuod nga serbisyo publiko. Ang inyo bag-o nga mandato nga ginhatag sa akon bilang konsehal sang aton syudad akon gid pagatipigan, kag magapadayon kita sa paghimo sang mga programa nga may mga diretsyo nga impact para sa aton nga mga kasimanwa. Gani sa liwat, madamo gid nga salamat sa inyo paghatag sa akon sang isa ka malimpyo nga kadalagan sa sini nga eleksyon. God bless everyone and mabuhay ang mga Victoriasanon. Salamat gid. Salamat gid sa inyong pagbuhay.